Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna nga alas 7 sa aton mga Pangulong dinalan. Opisyal nga anunsyo sa Bacolod LGU hulaton angot sa pagpaydalom sang syudad sa Alert Level 3. Face-to-face nga debate bato kay Albi Benitez, ginaduso ni Mayor Bing Leonardia. Sa Balita National, pag-hack sang system sang COMELEC, gintawag ni Commissioner Guanzon nga fake news. Mga hindi mabakunado, hindi makasakay sa salakyan pampubliko sa NCR. Sa Balita International, Omicron variant, mas madasig makalaton sa mga persona nga wala mabakunahan. Sa sports, WBC Featherweight Champion Gary Russell, nagapati nga masarangan si Mark Magsayo. Sa Balita Entertainment, Chris Aquino naghatag update sa iya ikayong lawas samtang sa Balita Special, mga ginahimo sa mga kabataan sa tung unang nga panahon nga mahimo wala na ginahimo sa mga kabataan karon. Maayong aga Bacolod, may aga balugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Enero 13, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline ng padaan ko ng nag-apekto sa eastern section sa Mindanao, samtang ang northeast monsoon nag-apekto naman sa Luzon kag Visayas. Ang western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan kag lopta nga pag-ulan bangod sa northeast monsoon kon amihan. Kasarangan, tugdo mabaskog nga huyop sang hangin, mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw na butlak lang sa 5 kay na, magatunod naman lang 5:40 karon sa hapon. Ang temperatura naman yara sa 25 degrees Celsius, tugdob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa mabalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pag Good morning! Sa liwat sa aton sinuwag Aksyon, welcome na sa aton Aksyon. Welcome! sa Aksyon Balita Morning Edition, of course. Good morning kay Ma'am Jinky Dalagdon. Thank you so much for sending 100 stars. Kay Pretty Mahilom, good morning man. Juancho Alvior, mayong aga. Kay Homa Lomena, good morning ko nun. Happy birthday, Miss Dorel. Kay Romel JP, good morning, Action Boy. Kay Ramel Flores Gajardo, mayong agaman. Kay Maninoy ko dira, nagaluto sa kuno. Ato siya sa Las Vegas, pero nga naluto, ya lubo-lubo. Bongga, no? Happy listening and happy watching. Dira kay Maninoy Juan Volgalio. Kag of course, kay Maninoy Alma Alvarez. Salamat, gid. Of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo dira sa may Rochester, Minnesota. Kita ko kagapon sa, grabe high-tech ang relo ni Ma'am Van. May ma-view mo bala ang mga text messages or ano man nga update sa imo cellphone through sa iyang nga relo. Di kagapon niya 11 degrees ang katugnawon dito sa may Rochester, Minnesota. Kung dito 11 kung minus 11. Do 11 lang man to. Ha? 11? Oo. Do bagyo lang na yan? Basta na. minus 11. Ambot lang hula to na mag-comment si Ma'am Van. Kaya wala ko tumayo, naklaro siya nga may day mo. Oo. Usually, amo na negative eh. Negative na sila ang ilang temperature. Temperature. Kay Jam Spring Races. In grasses. Good morning man. Kay Helen Esco Sarata, may agaman, watching from, wala sugpon. Good morning everyone, stay safe, watching from. Cordero Marilyn Padilla, good day. Kabalo ko na sa sugpon. Good morning everyone, stay safe, watching from Pakta. May Pakta Watching na da. from, May Pakta. Guess what?
Di ba na to? Good morning man kay Jonah Ferns. Good morning ko na sa family Valencia and Subaldo dira sa may barangay 6. Maayo lang ang pagpamati Si 6. Marilyn Cordero Padilla, kung man. Yes, Good morning, done. ma'am. Dira ka na kay Sir Philip Alonsagay. Emi Esmeralda Dolido, good morning man. Kag kay Migo naton Phil Alonsagay, dira sa may Tokyo, Japan. My friends, sa kapanawag sa akon, pero sige mama, call ta ka later. Kay medyo sa ko gapon, nag-meeting. Dabo meeting ko bikapon. Wow, nga haw. Nag-meeting kami ni Alan Navales, Maninoy. Ay, Maninoy Alan, thank you so much sa imo siningagin padala. Nakabulig ito sa akon sa para sa matag-adlaw. Mas matag-adlaw. Kabuli ka sa akon na pagtiyon sang kapag kinahanglanon. Kinahanglanon. No? Oo. Tapos, kung siya daw, hindi ko mga ari lang di si Aksyon sa Riverwalk. Dahil lang kay aram lang kami sa kuan mo sa Golden Field mo. Okay. Happy birthday, Dana, kay Aksyon Dora. Aksyon Dora, happy birthday. Happy birthday, kay Aksyon Dora. Before nauso, di ba? Duckface sa una. Siya gining siya nagpauso. Happy birthday, Aksyon Dora! Ano sa grade 3? Kala, sa grade 3. Ano pa kita? Dali lang. Kay birthday, Aksyon Dora, pabigyan natin. Hipos ka lang para hindi niya makita. Good morning, Aksyon Doors! Perfect. Hindi na ito isaman. Ang pinaka-cute Yatag to ko tadi kay James kay Posta. Amo na. Pwede man, happy birthday, Aksyon Dora. Mas interesado mo nang aton nga mga fans ni Aksyon Dora na makita siya sa mo sila nga mga state perfect. Happy birthday, Aksyon Doors. Palangga kagid namon. Standby na sa mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organization, Sa interview section na firing line, ginpahagi ni Bacolod City Vice Mayor El Cid Familiaran na ginapaabot na sa syudad ang pagsaka sa kaso, ginaangot naman sa resulta sa post-holiday season o kung pagkatapos ng holidays. Ginakalipay naman sang vice alcalde nga sa piyak sa mataas nga kaso, asymptomatic ang kalabanan sa mga nagpositibo sa virus. Ginpalagman sini nga dako nga kontribusyon ng pagpabakuna bato COVID-19 kag gina-encourage ang iban pa nga wala nakapabakuna nga magpabakuna na. Samtang ginawat man ni Familiaran ipagawa ang executive order ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga ginapaabot nga may pagligwat sa pila ka mga pagsulundan. Yes, correct na siya. Action Heart, batulaton naton ang official announcement. Okay. Ulaton taman ang EO nga ipapanaog ni Mayor Ben. Ginaduso naman ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia face-to-face nga debate batok siya kasumpong sa pagka-alkalde nga siya ay 3rd District Congressman Albi Benitez. Ang UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter ang nag-organisa sang debate election 2022 mayoral kag gubernatorial debate sa mabot nga Enero 15. Sunod kay George Zulweta, mayoral debate coordinator ni Leonardia, ang debate ang patigayunon kung tani sa University of St. Lasal base sa original nga plano pero base sa mechanics nga ilan na baton ang debate amang virtual na lamang. Bangod sini, nagpadala si Zulweta sang sulat sa organizer pagi kay Attorney Ramon Antonio Pandan sa UP Law Alumni Association Negros Occidental nga nagapabutyag ibalik ang live one-on-one debate. Nagato ba nga yung mga debaters sa stage nga may Facebook live coverage kag Zoom. Sunod kay Zulweta sa face-to-face debate, wala sang notes, wala sang cellphone, wala sang teleprompter, kag wala sang coaching para sa transparency. Ginpahig ni Zulweta, iniman ang format sa CNN debate nga town hall meeting. Mayor Bing, I would like to put on record nga Mayor Bing is ready to ready and willing to participate in the debate as long as it is face-to-face, one-on-one, no cell phone, no notes, aras lang adwa sa entablado. Si George Zulweta, mayoral debate coordinator ni Leonardia.
naman si Bacolod Mayoralty candidate Albi Benitez sa face-to-face nga debate sa maabot nga Enero 15. Sa statement, gibahag ni Benitez nga ginimbitar lamang ini sa mga nag-organize sang debate nga nagatuyo sang voters education. Sulod kay Benitez, masulod ini sa format kag mechanics sang debate organizers. Dunga pa sa anay kongresista, handa ini nga magatubang bisan sino pa para maistoryahan ang mga problema kag mga concerns para mas makapayo sa Bacolod, ilabi na ang kaayuhan sa mga Bacolod noon. Inangin pagwa ang statement ni Benitez matapos nagpadala sang sulat ang kampo ni Mayor Evilio Linardia sa organizers ng debate nga UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter nga nagapangabay sang face-to-face debate. Sunod sa kampo ni Linardia, nakabaton sila sang mechanics ng debate halin sa organizer nga mangin virtual ang debate, ini tuhay naman sa original nga plano. Ginklaro naman sang organizing committee sang UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter nga virtual ang original nga plano sa debate sa mga kandidato sa pagkaalkalde sa Bacolod kag pagkagobernador sa Negros Occidental. Ini matapos ang pagpagawa sa sentimiento sang kampo ni Mayor Evilio Linardia nga nagapangabay sa face-to-face debate kag hindi virtual sa maabot nga Enero 15. Sunod sa organizer, lakip sa ila ginakonsideral sa virtual debate ang pagsaka sang COVID-19 cases tinalikdan nga mga inadlaw. Nanindugan ng organizer ng debate ang patigayonon paagi sa Zoom base sa medasyon na petsahan Oktubre 30, 2021. Sunod sa grupo ang debate sa maabot nga Sabado, ang isa sa madamo pa nga face-off sa mga lokal nga mga kandidato. Nagpasigurong organizer nga kung may mga positibo nga pagbag-o ila ginasuportahan ang face-to-face debate nga posible ila i-organize sa palabuton. Ginapaabot man sang organizer ang health discussion sa mga kandidato angon sa mga importante nga issue sa Bacolod kag Negros Occidental. Batuno naman sa Bacolod LGU ang mga Bacolod non-OFWs nga naglaps na ang resulta sa ilang negative RT-PCR test results. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chair sang Aksyon Team on Returning OFWs, base sa impormasyon nga naglambot sa iya, halin sa napulo tubdob 12 ka mga sweeper flights sa kada adlaw, duha na lamang inikaron bangod sa kakulang sang airline personnel. Inibangod nga madamo sa mga airline personnel ang nagapositibo sa COVID-19. Sa idalom sang protocol, dapat ang OFW ang nakakuha sang negative RT-PCR test result 72 oras antes ilang biyahe pakadto sa mga probinsya. Sa memorandum ni National Defense Secretary Delphine Lorenzana, bangod sa sining nga sitwasyon, ang mga OFWs ang napaidalom sa extended quarantine sila hotel, tubtub nga available ang ilang flights. Suno kay Salanga, iya na napahibalo si Mayor Linardia angot sini kaya nagapag-angot man sila sa OWA kag wala sang problema kung mag-lapse na ang ilang resulta sa COVID testing bangod dula man sila nagagwa sa hotel facility kag may certificate man sa Bureau of Quarantine nga safe ang mga OFW. So ako bilang committee chairman ng Returning OFWs, ginabinsa ko man to ay mayor, nag-cooperate kita sa OWA. Wala problema, mag-lapse ang RT-PCR test sa mga OFW na doon. Kaya number 1, why nung ginapagawa sila facility. Number 2, ginatagaan man Bureau of Quarantine Certificate na safe din sila. Kaya number 3, hindi man sila sa mga OFW na doon, yung na-cancel ang mga sweeper flight. Ang kabayan sa payag ni Councilor Israel Salanga. Sa iban pa nga balita lokal, liwat nga nagadamo ang mga occupants sa healing centers ng gobyerno probensyal bangod sa pagsaka man sang aktibo nga kaso sa COVID-19. Sunod sa datos nga ginpresentar kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, may petsa nga Enero 10, 8 ka mga COVID-19 positive patients ang yara sa Cadiz District Hospital, kag 4 ang mga pasyente nga suspected COVID-19. Ini nga mga pasyente ang may mild to moderate symptoms kag nagakinahanglan sang oxygen treatment. Dugang pa ni Diaz, may 214 man ka mga occupants ang Silay Healing Center sa diin. 164 sa mga ini ang COVID-19 positive, 19 ang reactive sa antigen test, kag ang iban ang mga special others o kung miyembro sang pamilya nga kinahanglan mag-upod agud matatap. Sa bahay naman sang Cadiz Healing Center, ini may 30 ka mga occupants sa diin, 24 mga COVID-19 positive patients, 3 ka special others, 1 ka authorized person outside residence, kag 2 ka locally stranded individuals nga voluntaryo nagpa-quarantine. Pag-hack sang system sang COMELEC, gintawag ni Commissioner Guanzon nga fake news. Samtang mga hindi bakunado, hindi makasakay sa salakyan pampubliko dito sa NCR. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para ng traffic to or ng-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Good morning na dira sa kay Sol Lama Barnatsa. Actually, kung di kita tama na pinayang nga Iloida sa Handuman. Nando, I think daw nagtaliwan ang iyas ning mother. So, condolence na, no? Kay Sol Lama Barnatsa. Kay sa pamilya, of course, no? Kay Ralston ng Zaragoza, Barangay Nabulaw. Good morning dira sa inyo. Good morning, si Palaynon. Greetings from family Yanong. Ay, mga kani pamilya ni Doy Yanong guro. Si Doy Yanong sa bago na nagpuli mo. Pero mga yata kay Spalay ni sila, mga pamilya ni Yanong da sa Nabulaw. Sige, mga agad sa inyo, ano? Kagay classmate Marcy Rombinos Junio. Good morning man sa imo dira sa Barangay Central Maaw kung Don Jorge Araneta. Lily King, ginapag-greet niya lang happiest birthday kay Aksyon Dorel Cabatu. Sige, Aksyon Dorel. Mag-greet kay Dorel ba? Atia Kim Iriman, pertingadaan nga kuan mo nga countdown. Sige lang imo sa March 1 ma-countdown man ta para 29 days to go bla mga una. Why hindi na matupang imo sa mga Holy Week? Birthday mo? Elvira Hilugo from Charito Heights. By the way, sa Rosario Heights bla, kita ka na sa Sunrise Cafe. Ilan na building ni Alan Navales sa ilan sa pamilya niya? Ilan na kuan ang ilan sa pamilya niya?
Nya pro na ko daga kwan niya sa mga utod ko da. Pero ila rent na da ang kwan. Ang Sunrise Cafe. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kagaymigo naton Lester Ray Benitez. Away ka tingog. Si Lini James. Kay Lester Ray Benitez, good morning man. Thank you for the 100 stars. Thank you so much, Sir Lester Ray Benitez. 9 weeks in a row na siya yung padala sa stars. Gani, grabe no. 9 weeks pa lang. Sa naligad, 800 na padala. Ito lang. Gani. Abi magamit naton sa aton bala tong relief operation. Oo. Galing kiti maluka ning stars ni mga tagpila pa ni 3 months pa after kag makuan mo ni siya damo na siya. Pero makadto gyapon niya sa aton nga mga sa aton mga constituents. Operation tulong naton Yes. Joy Drilon. Good morning, ma'am. Kag natamyaw man ni Lester Ray Benitez ang iyang pakaisa. Paisa ni Guro si Stephen Ganza Simbit. Sa La Carlota City. Kag ako na matamyaw. Paano ka nakahambal binga pakaisa niya? Daw naliga doon hambal na mo. Okay. Ako na matamyaw sa asawa kay daw ay matamyaw do si Stephen lang nang si Ayesh. Ayesa. Katagi. Benitez. Perfect. Sige, go. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Happy birthday ko na kay Aksyon Dorel. Enjoy your day, Aksyon Dorel. Thank you. Happy birthday man ko naman ni Sir Lester kay Aksyon Dorel. Ma'am Liza Joy Ilona Morosa, good morning. Hana, happy birthday man, Miss Dorel Cabatu. Juliet Cabrestante, good morning Aksyon Radio. Rodel Aurelio, hello man. Salama Barnacha, ay wala na sawadi ka, mabasa pa ko tani. Sawadi ka ba kolonan? Galing kay, sige lang kay sila ni Ma'am Ara sa Kalisod, subang. Eveline Pomoseno, may Action Boy, Action Eden, keep safe and have a nice day. Salamat. Wengs Kilim Morales, happy birthday, Miss Dorel. God bless you always. In behalf kay Action Dorel, nagpa-thank you kami. Thank you, no? Tiki, tulog pa si Action Dorel. Nabas kamera, ang iyang picture. Dugay naman ka na mag-live. Andrea Amanda Jaime, ma'am, mag-agad na hindi na kayo mabalos siya. Mas nako ang balos si Sakon. Ang balos ako nagkakonto sa kadaan mo niya kung pagagawa to ni Action Media na kung ma-pictures niya 29 days of VJ paggawa niya. Ang galagapak garagumo. From March 1 to March 29 niya. Takan mo doors. Wala nito makita itong may nag-circo katubla one hand bala nga nag... Nawanad, man kasabad. Singabilidad mo nga circo ya si Action Eden nga. Di ba? Mga yesteryears. May man ko nakuha ka picture sa imo nga nakakadto. Diin mo ko. Dito gid sa inyo balay gid magkadto ko to. May nalabayan ko bala nga gina-display gid bala. Oo. Si Eden, no? Subong nga yung mga frame, ginapang tumba ko na. Napatumbaw. Gin-frame ka daan yun ni M sa Aboso. Pala to ako. Hindi ka laban picture. Mga gaalam mo na. Ano to man? Mga nightmares. Mga nightmares. Pero yung mga picture. Mga gandang hindi mo inakala. May isa pa kita mo nga ginatandaan ko na dumduman kong picture. Bala tong sa inyo bala klase sa una sa ng Quascom. Nang drama ka mo bala, may play ka mo nga portray. Kasi Dorel to daw si Sisa to siya. Ang iyang papel to si Sisa. Ay, doon sa kampo man sa kubra to. Sa kampo. Kaya daw ka ngayon to siya man. Perfect. Daw sa kadagid. Mangita to lalain ng mga picture. Standby na sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:27 sa detalye na sang mga balita national. Gintawag ni Comelec Commissioner Juan Guanzon nga fake news ang balita nga ginhacked ang system sang ahensya kag nakompromiso ang mga datos. Sa iyang tweet, ginpahag ni Guanzon nga hindi matud ang balita nga nahack ang servers ng Comelec kag na-download ang 60 gigabytes ang datos. Una lang yung question ni Comelec spokesman James Jimenez ang report bagod wala na paatag ang verification process para makumpirmar ang inilegal hacking. Ginaimbitar sa Comelec ang mga authors ng report para matagan ang ila aligasyon. Nag-issue na ang National Privacy Commission sang separado nga mando sa Comelec kag MB Tech editor nga si Art Samaniego kag sa Manila Bulletin nga magtambong sa clarificatory meeting paagi sa teleconference sa Enero 25. Ginaimbestigahan sa National Privacy Commission ang report nga data hacking sa Commission on Elections. Kagin pahayag nga kinahanglan may investigasyon man ang poll body kag ipasa sa NPC sa Enero 21. Nag-issue sang pahayag ang NPC duha ka adlaw matapos sa report nga nag-aligar nga ginhack ang data sang Comelec kangay sang network diagrams, IP addresses, listahan sang tanan nga privileged users, domain credentials kag iban pa. Una ginpalayag sang Comelec nga gina-validate sini nasambit nga insidente kag in question kung daw ano kamatuod ang report matapos i-insister nga wala man sang pwede i-hack bangod hindi pa available ang in-report nga mga data. Mag-imprenta naman ang Commission on Elections sa official ballots para sa May 2022 election sa masunod nga semana. Sa virtual press briefing, ginpahag ni Comelec spokesperson James Jimenez nga kung matapos ng final list sa mga kandidato sa Enero 15, maumpisa na sa Enero 17 ang pag-imprenta sa official ballots. Ang mga balota ibutang naman sa ilang website. Ginmando ni Transportation Secretary Art Tugade ang pagpatuman sang no vaccination, no ride, no entry policy sa mga pampubliko nga transportasyon sa National Capital Region. Ining base sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga istriktuhon ang hulag sang individual nga hindi bakunado batok sa COVID-19 sa Metro Manila. Sa ginpag nga department order, ginpahag sang tiglikom nga epektibo ang nasambit nga pulisa samtang nagapaday ng COVID-19 Alert Level 3 sa NCR. Mangin epektibo ang DO matapos ma-publish sa official Gazette o kung mga pamantalaan kag matapos makasumeter sang kopya sa Office of the National Administrative Register, UP Law Center. Nasaad man sa DO makonsiderar bilang fully vaccinated batok sa COVID-19 ay isa ka individual duha ka semana matapos makabaton sa second dose kaangay sang Pfizer o kung Moderna vaccines o kung duha ka semana matapos ang single dose vaccine kaangay sang Janssen vaccine sang Johnson & Johnson. Exempted naman sa pulisa mga individual nga may medical condition nga nagadumili sa COVID-19 vaccination. Base naman sa medical certificate nga may ngalan kag detalye sa ila doktor kag mga magabakal sa mga nagapanguna nga balaklon kaangay sang pagkaon, tubig, bulong, medical devices, public utilities, energy, trabaho kag medical and dental necessities base sa Barangay Health Pass o kung iban pa nga pamatuod sang pagbiyahe. Ginmando naman sa Department of Interior and Local Government sa tanan nga barangay sa Pilipinas sa pagpasa sang listahan sang wala pa nabakunahan nga mga residente.
Sunod kay DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya, nag-issue sang mando si Interior Secretary Eduardo Anyo para sa implementasyon sa pag-istrikto sa giho sa mga tao nga wala pa na makunahan batok sa COVID-19. Duga pa ni Malaya, ini ang may koneksyon sa anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginapalimitahan ang giho sa wala pa na makunahan nga mga individual. Ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala nagakahulugan nga natapos na ang pag-peak sa kasos ng COVID-19 sa Pilipinas ang nakarecord sang gamay nga pagdubo sa tuadlaw sa Martes, Enero 11. Sunod kay Duque, wala pa sini makitang downward trend sa kasos ng virus sa Pilipinas bangod ang na-record sa Martes resulta lamang sa madudbo nga testing output. Nagapati si Duque nga magasaka pa ang kaso apang ginapangamuyo naman nga madasig ini ma-contain kag mapasiguro nga hindi na maglapta pa. Omicron variant mas madasig makalaton sa mga persona nga wala mabakunahan. Samtang mga ginahimo sa mga kabataan sa itong unang panahon nga mahimo wala na ginahimo sang karon nga mga kabataan, karon nga henerasyon. Inakagiwan paraton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Kaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Rat. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi Okay na, James. James Jimenez. James Jimenez. Marami sa luto nila sa Bumalik na yun, no? Ano na? chicken. Okay. Josette Plumeda, good morning, Dra. Kagay Jean Sulgon. Oy, good morning, Dra sa... Bebs Mangustan! Ma'am Jean Hazelgon, good morning! Yes, oo. So, nagligad, ginahatagan niya ko, kuhaan, tagaan niya ko, ano to ganin, ang inabalang tahong bla. Tagaan, ano yung pangayap mo? Huwag ko ang tagaan, Hatag lang. dula niya lang kaya. Oh. Oo, grabe. Tahong nga naman ano na ganin, tahong na daw. Gintala. Gintala, oo. Ginamos. Wow, lame. Yes, so, nami. Tingala ko nagtinambok kay. Dasig lang. Dasig lang. Abog ito ang rason. In a matter of days lang. Jamel De Florendo, More Power Action Radio Bacolod. Salamat. Bangga. Kay Arledan Makoy, dala sa Barangay Sumag. Si Jamel ginag-greet naman sa Action Dorel. Kag si Arledan gag-greet man kay Action Dorel. Oo. Good morning naman kay Hasmin Divino Biloya. Basabi ang message, Jasmine, ha? Basabi ang message. Good morning, Action Boy Duran. Perfect. Nagkano na. Sala na. Kung dapat, Exclamation point. Good morning, Action Boy Duran! Ini ya. Good morning, Action Boy Duran. Yeah. Ay, nako.
Sige. Kay Joni Palabrica, good morning man. Kay John Arlos, good morning. Action Boy and Dorel, please greet my son Luis John. Happy 10th birthday. Happy birthday, Luis John. Happy birthday to you. Practice ka da kay Namion, taka na magkanta kay Action Dorel. Lain nung tabing kanta kay Action Dorel, para nga daw... Ano naman na yung nabalaan mo yung mga lain Ano naman. ibang kanta naman, sang birthday man. Nablang sa iyo ang inuman, sa amin ang pulutan, no? Sa iyo ang pulutan. Tama? Happy birthday sa iyo ang inuman, sa iyo ang pulutan. Imutanan. Happy birthday. May araman ka, sa siyang Happy Birthday International. Happy birthday. Yeah. Oh. Sa din na yaman. Wala kang kabalo, siyempre. Sa din na yung birthday. Ato ang birthday bala, kuhan giman sa daw international ang tanan Celebration. What I mean is, ang tanan ng mga countries, I think, celebrate. ang amo ni pinaka-kuhan, siguro nga kanta mo, Pinaka-nabalaan. nabalaan sang tanan ba? Happy birthday to you. Although ang iban lain niya language, sabi, pero the same tune. Tanjobi omedeto. Tanjobi omedeto. Japanese? Hambali Den Kabato. Happy birthday, ate. Wow. Si Den, Di mo si Den niya? Ato sa, Davao. Ato to siya Sa North Cotabato. Bisaya? Yes. Sino ganin sa antique? Sa nagkanto? Ari na si Dons. Dominador, pag-iat ka ba? Dons ng gani. Happy birthday, Tito Dominador. Happy birthday ko kay Inday Dorel. Nini, daw ay pagka-greet nini. Si Nene Jean da. Wala pa ka-greet si Nene Jean. Happy birthday. Si Dorel gapon. Basta ari di sa karan, balik na di sa karan. Oo. Kay Kinanlan ni magbalik. Kinala niya magbalik kay may dala ko tungod daan siya mo. Oo, kung hindi siya magbalik daan, akong gasalo mo. So kung hindi niya gusto nga ako ang magsalo, kadto ka gidi. Kaya kasi hindi mo na mapatinerbang isa kay basta mapanos. Oo, mga foods. Nan. Mga foods and everything nice. Sa pakita mo, may dala ko ba siya? Ginda to, tuhol ko ina sa imo, balangal ko punta sa table na Ay, oo, bongga. Wala na putos. Ay, taligi putos. Ay na iya importante, mga putos na iya para sa gisiyon mo malang gyapon. Kailinit Di ba? Importante pahulamon mo siya. Pahulamon gali. Kakatala na langgan ka. Kita mo sa ko pag regalo ko sa magbataan do sa amon, niko itakos. Itakos. Kung swerte ka kung kay gosimo imo. Ay, love. Ang isang bata ginawa yan ng tasok sa tino. Ay, kaluoy. Ay, kuhanin ko nga, ko nga, igo niya, ko anong igo nga ang tikod mo, para sa go. Malasan nga ba, magamayan ko pa ni. Mayara nga nagkuha ya. Hindi ko daw wala ko kita na suksok mo to. Daw ko na sa mga 4-year-old na siya. Hindi ko daw mo kanita na suksok mo to. Napatakot ako ko patil ko. Sobrang. Okay na lang na ya, at least. Hindi napatakot ako yung pakarutil ya. Madakaan niya pa. Standby sa tundugan nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Sa detalye sa Balita International, ginpahag sang World Health Organization nga mas delikado kag madasig malatna na isa ka persona sang Omicron variant ng COVID-19 kung wala pa nakapabakuna. Sunod sa WHO, liwat ng damo ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas tungod sa madasig nga pagdaton sang Omicron variant nga mas makalalaton sang sa Delta variant. Nagligan nga semana, naglambot na sa 15 milyones ka kaso sang COVID-19 ang na-record kag nagapati sila nga madamo pa sang wala pa ang na-record. Sunod kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nga hindi magkumpiyansa bangod delikado ang nasambit nga variant sang COVID-19.
Sa negosyo, ginpahanumdom sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa pumuluyo nga ginadilian ang pagkopya kag pagprint sa Philippine banknotes. Ini nga palaya ang ipagawa matapos madadakpan sang BSP kag National Bureau of Investigation ang isa ka persona nga nagbaligya sang cash envelopes nga 100 peso bill ang disenyo. Sa idalom sang BSP Circular Number 829 Series of 2004, ang pagpagawa sa anuman nga size sang imahe sang banknotes nga wala na aprobahan sang BSP ang mahimo papanaugan sang penalidad nga 5 tubtob na 10 ka tuig nga pagkabilanggo. Sa aton nga foreign currencies rate, ang US dollar 51 pesos, Singapore dollar 37 pesos kag 91 centimos, ang Hong Kong dollars 6 pesos kag 55 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, gin-share sang actress host nga si Chris Aquino ang update sa iya sining ikayang lawas pagi naman sa Instagram. Sa post, ginpahag ni Aquino nga wala awig pa ang iya pagpakigaway sa iya masakit samtang nagapaayo man sang iya sining broken heart. Makita sa shared photos kag videos sa actress nga ginatagan siya sa medical treatment para sa iya nga autoimmune condition. Ginako sining nga layo sa okay ang iya sining ikayang lawas sa karon apang inahimo niya kag sa iya medical team ang tanan. Agod malampawasan kag pakigbatuan ini para makapadayon pa siya sa pagbulig sa isig katawo. Naibaloan nagpalamot sang bulig si Aquino sa nagkalain-lain nga government agency sa padayon nga pagpakig-away sang pungsod sa COVID-19. Sa sports, nagapati ang WBC featherweight champion nga si Gary Russell Jr. nga masarangan sini ang Filipino boxer kag challenger nga si Mark Magsayo bisan pa na man-knockout sini ang Mexican boxer nga si Julio Ceja. Naibaloan, gin-knockout ni Magsayo si Ceja sa round 10 sa ilang hambang. Sa press conference, ginpahig ni Russell nga wala siya nakabatsyag sang kahadlokon kabalaka. Ang boxing game nanday Russell kag Magsayo ang hiwaton sa Enero 22 sa Atlantic City. Naibaloan si Russell ang may record nga 31 kadog kag isa pa lamang kapierde. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Sa tanan! Yes! Kumpleto na ito mga kababuyan. Nagamat-amat na sila. Marcha pasaka. Oo. Kay ano pa na sila daan mo, malumpat pa na sila sa kawayan. Sila lang na yung matumato. Kag magtiyog-tiyog. Sila lang yung matumato. Okay ka mo, pa sa ubrata mo. Actually, si Aksyon nag-kuhan gid dyan, nag-bakasyon, kuhan gid off gid sa subong niya, kaya ma-prepare gid siya sa... Oo, yes. Thank you so much, Aksyon Doral. Bugtar na sa nanindahan, ani siguro. Ang ambagan na Aksyon Doral. Sa ako niya, Aksyon Boy, hindi ko gusto nga magutuman ang mga taga-Aksyon Radio on my birthday. Wow! Ko, salamat gid sa imong pagdumdum. Kagabay pa magadamo pa kamo. Madamo pa kamo. Ano naman, madamo pa mo. Happy birthday kay Aksyon Doral Cabato. Yes, happy birthday, happy 40th birthday. 40th. Aksyon Doral Cabato. Kanta siya, ha? Ruby. Go-celebrate siya So, sa Ruby. kakawad gid sa iya ka malahalon nga gem. Oo, dapat ang pinaka-namin mo gila. Happy birthday to you. Kumpleto, agad yung kakasunuran mo. Sa, amo na. Happy birthday to you. Happy birthday. Ano man, iwan ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Sa niya na picture. Sa birthday naman eh. Kapila na ka birthday. Pag 39 na. 39th birthday. Happy birthday, Aksyon Doral! Naka-beautiful mo na si Yaya. Diba? Beautiful. Ang tatanin ka, sakay sa tricycle Ario, lang. 38th birthday. Happy birthday, Aksyon Doral! Happy birthday ni Bata pa lang ko gapamati. Nakasave. Toad! Idol rin sa Aksyon Idol mo Doral. na sa Aksyon Doral. Chinese guard. Before kaya sa una, mag-Chinese guard. Ay, nag-aulan niya yung aircon. Sa una, before kaya Mag-ampang. Oo. Kung kisa gabulos sa siya kay Tita Wilma. Gapamati na ko to siya sa una. Hamak mo,
40s, mga 20 years ago. Okay. Pamati na ko siya. Fan ka gid sa una next Dora. Oo, hasta man subong. Actually, ang pagsulod mo sa radyo, ng inspiration mo. Oo, kag siya gina nagbulig sa akon nga makasulod, di syempre, kiti dugay na di siya mo. Ano, paano sa'yo na? Oo, legit nang iya di gina-recommend. Thank you so much, gid Tita Dora. I'm so proud of what you have become. I'm proud that you have been my mentor. Oo, salamat gid kay ikaw gid ang isa sa nangin inspirasyon ko sa radyo. Nga bisan ano ka kadugay sa radyo, kung mayo ka lang niya matandaan ka gid. Oo. Oo. Ano? Hindi pa sa isa. Ginabuli. Sige Basta, Doris, happy birthday, kabay pa nga. Malimtan mo din tanan so, sa March. So, natin ko sa naka-birthday na section Dorel nga kuan kami, punagupod ko to, pa-lunch kami sa isa ka kuan ba daw? Sa girls' home. Girls' home. Oo, doon nakatanda ko to, yes. Happy birthday, Aksyon Doral, kabay patanan ni malimtan mo sa March 29. Diba si ako naman ang manago, no? Tanahon-tana ko na nung adlaw ang March 29. Pangamuyuon mo lang nga Tuesday. Tuesday na. I think so. Okay. That's Tuesday. Feeling ko ma-leave na si Aksyon Doral, so ako lang ang ma-duty. Okay lang ga-duty kasi akong birthday. Oo, naton. Okay lang nga sa ibo birthday, ikaw ma-duty, ano? Kaya ako man mayaguta sa kagalingo ko. At least controlled, no? Controlled yaguta. Yes. Sige. Grace nila Palabrica, good morning man sa imo. Kag Maui ako kanyada. Pare ko, good morning. Aksyon, si Erwin Atilo. Actually, good morning. Walang kagid per me, we love you. Ano naman? Ha? Hindi ko kaintindi sa iya ginate. We love, nga may mga we love you. We love you. Mwah. Mwah, chup, chup. I love you too. Mwah, chup, chup. Yusin Yas Villalobos, kay Jocelyn Song Comedia. Ihada, magagada sa imo. Kay tiya papa mo, Edwin Pantaras. Good morning, Papa Edwin Pantaras. Of course, kagawad Monica Prudente, kag Ma'am Mercy, dira sa may barangay Nanunga. Kag congratulations sa ila, sini nga bata, nakapasar na to sa exams kay, ninang nurse, sa London na siya nurse. Congratulations, proud parents. AJ Laho, tama niya lang si Katie Ver, Mommy Els, and Nanay Bibing Sang, Gun Subdivision, La Carlota. Yes, si Manong Mickerson Prudente. Congratulations. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Kay taga Block 17, barangay Bata, ni si Nerwin Sakmar. Nerwin Sakmar. Sige, Jason Salaver Kimbo Lauron. Good morning, man. Yes. Si Sir Ken and Beth Australia, dira sa may Binalbagan. Salamat, kid. Migota Alan Navales, good morning. Ay, Maninoy, Alan Navales, thank you so much sa imo sininga ginhatag. And of course, ang pinakabongga ko gid nga Maninoy, subong Maninoy Nuweli Boon, kag sa akon siniya cousin Mike, cousin, sa akon suo, di-level up mo. Sa akon suon, Mike Libon, thank you so much. Hello family, dira sa may barangay Kambaog. Thank you so much sa pagpamati. Kap Zarding Tihada sa Barangay Tuoy sa Himamaylan. May ngagaman. Kay Donya Elena Aligarbes. Donya, good morning, Donya. Donya Elena kay Don Iko. Yes. Sa happy birthday ko kay Dorel, niya dibu ya gali. Yes. Dibu ang 40. Happy birthday. Happy 18th birthday man ko no. Kay Teray Pineda kag sa happy birthday. Happy birthday to you. No, Rollerball Tabligan. Ano ning problema ni Cherry Tabua man? Anong problema yan? Jason sa akin ba? I deposited 5,000 pesos. Wala gali. Amo tong reklamo mo gali kagina. Damo may birthday, no? Keith Robert Hilsinger, good morning man sa iyo. Good morning. Sa Germany. Germany na. Germany. Ibon Wisar, ginahumaom ko lang. Ibon Wisar sa Germany ka sigurado. Good morning. Salamat. Okay. Direct Action Boy, mga ginahimo sang ginahimo namon sang ginahimo niyo sang una wala na ginahimo sa beto naman ta. At least nagagi sa kabataan. Sang una ko Action Boy during elementary days, kung wala klase.
Una ito na yung subong nga. Kung wala klase subong cellphone, lagaw sa mall, kada sa mga coffee shops, may internet. Sa una ko na yung action boy, kung wala klase, or kung half day lang klase, gulpi lawag, diretso na din sa suba. Ah, yes, maligo. O sa bubon. Oh. Pero pinakasadyay sa una, sa suba, gidya mo Suba, gidya sa una yan. That's why nga mga sa una, mga preso sa una, mga swimmer. Oh, correct. Kami yan nagtuon niya swimming. Wala pero swimming kami class. maglangoy. Oo, di ba no? Oh, galutaw lang kami mo. Ikaw, hasta sumulutaw. Doon na. Ikaw, pag galing ginamahanan namin ng sundore, may swimming. Kay sure na sure, gidya, we will. Hindi kagid maglugdang. Yes! Galutaw. Kaya mo na connection boy. Sakto man, di ba? Nagpapadala sa suba. Yes. Sa subong, wala na. Kung mag-ulan, maligo sa ulan. Yes, Subong ya, kung mag-ulan, ang balang ka sa, hindi ka maligo, kay mahilanat ka. Hindi kami maligo pag subo ang ulan. Kami pa kung mga dutadugay mo mag-ulan. Ang may kuwan na sa may mga panawag sa tado kaya higko blas ang kuwan. May mga pollution. Amo na? Oo. Sa una, kung ano ka, wala lang. Sa una ya. Sadya, gid ako connection boy. Ang pinaka-enjoy ko isa na magpaligo sa ulan. Oo. Tapos ako natin sulat sang sulat niya. Pigado kami pero malipayon. Correct. Yes. Ang next action boys, ang una kuno everyone sa neighborhood kuno do family lang. Kaysa una kuno manggaranon ka na kung may ara ka sang ref. May TV nga black and white nga lubag-lubag pang channel. Nivico Ano na to? Nivico? Hindi, may Nivico sa una. Ang pinaka-common, brand na siya. Pinaka-common, gina sa una, ang Nivico na. Box types, ginawa mo ng channel. Kung na to siya, liso-liso. Pero, tapos agamay lang na siya, ang Nivico. Black and white pa na. Tapos, pero una, gina sa una, nga TV yan, ang may, may pertahan. May pertahan. Nasa may kortina. Ganun theater ba? Theater. May kortina na yan, magtanaw TV, buksan na yung kortina, ginamon mo ng kortina. Ay, bongga. Tapos buksan ng pertahan mo na. Sila lang managuro bukas sa kortina para hindi bigko. Sila lang gawa sa para mahalungan mo kay mahal TV. Oo, halungan ng TV. Tapos may likod pa na yan, no? Likod pa na yan. May mga flat screen na. May pertahan ba yan? Kaya abot ka na dyan, may pertahan ng TV. May pertahan na yan, ginabuksan mo. Ang iba sliding, doon sa shelf. Ang iba may amo na. Kita ko na sa mga museum. Sliding amo na, bongga. Kaya sa una kami ang amon niya, kay amon na sila mo bala, nga sang chimpo ka muna, kung may TV ka, may ref kaya, daw manggranon ka na yan mo. Te kami nga, harap kami na sa bintana, sa mga may mga TV. Oo, sa bintana. Gamo na. Sa bintana, panablangan ang inabalang daw jealousy, pero kahoy sa blaya. Dranda kami. Dranda kami nga ginutok na. Alam mo na. Tanaw sa lida. Ako no, La City na lakat na ta. Lakat kami na to sa balay na to. Sagwa pa na kamuya mo. Bintana lang yung lantaw. Tapos doon ka sadya, doon ka manipakyaw game ang ginatanaw niyo kay gatililipot tanaw ka mo. TV na yan. Tapos kayang buton ni stereo, pero kabalo ko may tawag sa una, mga ginapatukaran sang plaka. Radyo Puno Ano na to? Radyo Puno. Radyo Puno? Oo, nang sang plaka. Oo na. Oo na. Sa una kapangayaw kami sa una mga baile sa balay. Mo na yan ginapatukaran, mo na yung ginabaylihan mo niya. Tapos plaka na saya. Sa una ko nagpanilhig si nanay mo amo nang ginaano na. Ang ano? No mga scene nga mo na bala. Yan na kaya pamati plaka si nanay yung panilhig aga pa. Alas 6 pa lang ang buha. Pugtaw na ka mo da! Kay adlaw na. Alas 6 adlaw. So na may Radyo Puno kaya perti ka na mo. Oo, Radyo Puno panawag na. Puno. Ti ano pa na kung Radyo Puno? Radio phone? Ambot wala ko kabalo. Nakakabot mo. Basta 45 pa na nga plaka la. Do plaka 45 so na kang long playing mo. Ang long play, ang dako mo ng long playing. Ang gamay mo ng 45 RPM mo, 45. Pero ka social, pero subong bala ka social kung may amo ka. May giguon mo pa na yung Mongga kaya. Gama mo na. Mongga. Nasa nang iya ka sound, nakita ka na may sound sa do budyong blang nagagawa ang sound. May kaamo na. May amo ginagalit sa una. Mongga. Doon kaya manin ka na sa una. Pwede ka na nga. Sila may Radyo Puno sila yan, no? Gabi, no? Sina may TV kasi inasaksak man na. May TV ka sa una sa inyo nga purok. Kayo yung pinakasikat na yan. Maginatipunan guys.
Gani, no? Bongga. Tagpilang TV sa una man. Tagpila ka sentimos. Hindi ko bala ka tanda sa mga presyo during that time. Bro, Assignment mo na. By hundreds lang na siya. Oh, tayo mahal-mahal na sa una Ay, yan. hindi ka nakabakal yan. Hindi ka afford. Ang next action boy. Ano pa baka mo ng balon mo gani si 25 centimos Si lang? 5 centimos. 5 centimos. Kagi si mama sa kusturya, 5 centimos. Amo ko, ano naman? Hindi ka magsiling nga si Elfros, magulang pa sa ako. Basta kagi, nasa ko naman ba 5 centimos. Basta mo na. Amo na ba 5 centimos eh, makal ka Gis nga gugo, Gis nga. Ang iyan ako na sa juice na lang ang ina, ano na, Ang sa gugo, Oo. tag-Gis. Oo. Kaka-Gis nga gugo, doon sa Tinapay na yun. Gis. Nan, Ang perfect. 5 bakal mo dulce. Ay, perfect. Kumain sa dulce, 5 centimos. Oh, 5 centimos. Oh. Grabe no. Ang next action boy, ti kay may you treat like a family. Kung naubusan ka puspuro, madala ka lang yung kunubunot. Ilain to, tsak to kay Ma'am Elizabeth Gamala. Ano malya? Galang daw sa TV, kundi namba ko si Mon, the jealousy nga kahoy, yung mga dinatanaw nila. Kung natakantag iya, sige mo, siray. Ano ka lain, ma'am? Kung natakanang tagiyada kayo daw kadamo sa inyo, ginutok na sa bintana. Oo. Sira lang nila ya. Labi na gin nga komentaryo ka be? Takhan guro. Ginamo, ara. Ano mo ni kahod mo ni sila. Isira. Ano kaluoy? Ay, kaluoy. Isira. Pagsira, matamat na mo puli eh. Hambali pa pa Edwin, no, may ari pa kami din ni Vico nga TV. Ay, to, may harap pa sila. Ay, oo, nakita ko to sila balay. Usually na pula pa ng kolor ya. Hindi to pula, yun to black to pula. yan. Meron na kalabanan, pula pa na Ano na yung pisitas kag sa lapi? ang pisita, so na coins. Ah, muna galing. May pisita, so na 20 cents bila. Oo. Amo nang 20, may 20 cents so na coins mo. Ay, galing. Mas Kasi laki. dyan, tikita mo mga nag-comment, mga tigulang. Oh. Mga kaedad mo. Sa una kita ko so na kwarta. Oo. Sa panyo, kaya mga tigula so na. Ginapilo, diya. Ginapilo na. Oo. Tiguro na wigit, may mga balaw kasi no. Basta kita ako panyo, pagbukas ko may 75, do pista kami mga bata. Nagtululunga. Baka ama ko bakal mo dulce ka na mo damo baka. Si Lula, sa una dumduman, kuya, may kahita nga gamay. Diri niya ginataka. So na mga Babae. babae so na ang mga kaita nila din sa brag na. Oo, go. Tingnan mo kung kung pagbayad, pickpocket- ikaw mo. Kung pickpocket, Hindi, kaya gusto so na nila kung pickpocket sino. dala chancing. Dala chancing pa, no? Mungga. Hindi na pwede sa mga subong generasyon, especially kung duwa likod. Ay, likod man ni man. Amo ni so nang mga si Lisa Joy Ilon Amoroso. Kapang ayaw sila kung tupad balay. Ang ina na so na nila mga Baywatch, Pinoy thriller, Power Rangers. MacGyver, and Power Rangers. Kasi Hina na ganun uli yung Lisa mo. ano mo yung ginatanda sa una? So na nga mo niya kon sa unang nito mga Moby Dick, Maitor. Ano na? Na. Si Maitor sa una, pero kaya may kuha na sa sulat do, mo na pasingit sa Maitor. Arna. Pilipino na? Pinoy Hindi na? naging kuan. Doon sa... Dagang wrestling. Sa una, fan ko na sa una na. Ang wrestling, oh. Ay, sadya. O, tikita mo mga kaedad. The Longest Day. Ay, tandaan pa rin sila. Ang The Longest Day, istorya na sa World War II. Longest Day. Hindi ka pa baluman si Sir Henry, isang edad niya. Ang wrestling pag ito na. Kilala mo, no? Hawaii 5-0. Hawaii 5-0. Ang balimang Vanessa. Hawaii 5-0. Bongga, no? Sadya sa inyo, no? Amo na sa unang mga sikat sa unang mga gagawas TV mo. Dasi na mga cowboys balang kakwan nga kag mga sa una katawag namon sina Kabarli. Kabarli. Kinabarli, ta kinabarli bla. Gali kay cavalry na siya. Uli ko lang na-realize nga anong Kabarli naman kay kontra lamang Indians mo. Na Indians. Gali kay cavalry na siya. Starring John Wayne, hambali maninoy one ball. Yes. Bongga. Okay. Ang next kagang combat, pag ito kita mo, mo ka relate. Combat, Diba ka sadya, no? Kanda Vic Morrow na mo, mga artista, Vic Morrow. Those were the days. Those were Ang the next days. action boy, kag last, kita mo damo, pa di sigurado mo sadyan ka mo. Ang last kay wala na to oras, kung maubusan ka kung ng posporo, kay social pa to sa una, may posporo ka mo. Oo, posporo. Madala ka lang yung kung bunot. Mas hindi ka to Saan ka magdala? Kaya wala, nung months na ubusan ko posporo, pas hindi ako na kaya bunot. Dalon mo ka to sinibalay, kay amo na ng dabukan Eh, mo. matinder na saan ka na mo. Yes! Huyop-huyopon mo malang na siya. Oo, tiyan mo na ko na sa una. Kita mo ang bal ni Miles Martiro, Maitor. Maitor. Ano na sa Moby Dick? Dungan na sa mo, Moby Dick, Maitor. Gasod po nanay na sila.
Combat Vic starring Vic Morrow. Na, Vic Morrow. Naman ba ko si Vic Morrow? Wacky Races. Ang Wacky Races cartoons na saya. Wonder Woman. The Price is Right. Katama mo sa inyo mga relate. Ay, mga sikat na sonang The Price is Right. Oo. Bongga. Pero black and white. Black and white na mga TV. Oo, black and white. Grabe, may ano man sa una, may antena man to. Oo, Hindi mo ginaiwala, no? Oo, may nasa babaw, may antena Bongga. nasa sa babaw. Oo. Pwerte sa una yan. 5-5 sa una, mga tinapay and dulce, may isa ka sentimos, pwede ka nakaon, gurya-gurya, or kinihan. Ang gurya-gurya man. Gurya daw, tinapay man na siya. Lanta kami sini, iyan ni Victor Wood, hatagan kami ni Papang 20 pesos dala na pamahaw. Oh, bongga. Kami sa una, kung di mo sinihan, sa una sa amon, hindi mo kami kabakalti. Kuhan kayo, kami nagbayad. Ibe, May buho, at itong naliligan na. Hindi pa sa buho. Alakalain! Hello! Sige nan daw. Hambal ni Miss Nona, wala kami TV, basa lang comics. Comics! Oh, comics pagid sa una. Pwede na kabot comics, no? Kabot man, pero social lo ng mga comics, Oo, na mga wakasan sa una, kag mga espesyal, mga wakasan. Whistling Hawk Hogan, Green Hornets, Wheel of Fortune, Radio World TV. Hala, sige panglawag. Mga sikat na sa una. Sigurado, mga nagatanaw, suburo nagakadlaw ni mo. Mondo Mistiko, kag manok ni San Pedro. Drama na sa radyo. Drama na sa radyo. Yes. Grabe, no? Kasadya sa inyo. Kalibutan sang katanhagaan. Ayaw mo na. Kalibutan nga daw hindi mapatihan. Mundo Mistiko. Perfect! Sige lang, mga nagatanaw, bala subong tanaw, kung liwat sa Saturday, kag damo, pagid ka mo diya masadyan, ka makarelate ka mo sa aton siningagin. Song hits, pagid. Song hits. Ang dunduman ko sa una, si Tito, kaya pigado sila mo. Gapanghulam siya song hits kuno si papayduan mo lang. Gapanghulam siya song hits tapos pisan-pisan yung copy sa notebook. Tingnan na sa naman kanta doon. Oo, na. Grabe na. Song hits. Sadya. Yes. Sadya sa una niya. Sige lang, so one at a time. Standby na mga action sa action hotline. Panangin ka na sa bando, Yes. Kuya, relate di ko sa mga mga. Awit action, Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Boy Duran, mga ka-aksyon. Sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!